Asa may ginamonitor ang katapos ang Regional Police Drug Enforcement Unit o kon RPDU 6 nga nagalider sa mga nagabaligya Shabu sa syudad sang Iloilo. Sa interview sa K5 News FM Iloilo kay Police Captain Glenn Solimana, officer in charge ng RPDU 6, wala sila may ginamonitor nga leader sa mga nagabaligya Shabu sa syudad sang Iloilo. Dugang pasang opisyal nga ang mga nagabaligya Shabu kag ang nagasupply sang Shabu ang mga lunsay freelancer nga may mga kwarta kag makasarang magbakal sa dako nga balor sang Shabu. So far wala kita sang may na-identify kung leader gid no sang supplier sang illegal drugs. Mostly lang nakladakpan naton may though consider lang naton as do may the freelancer bla may kasara nga magbakal sang droga and then naga-distribute. But of course based sa aton nga mga dakop makita man naton nga ang isa sa ginamonitor naton sa bungang ibaning may mga previous nga case man sang illegal drugs. Sila iga-check pa naton ang mga records nila, but initially wala sang record of arrest based sa initial interview naton sa ila. Sa karon padayon pang ila may did nga investigasyon kag monitoring agon makilalaan pagid ang mga involved sa illegal nga droga. Balita nagikan sa syudad sang Iloilo. Ako si K5 Eric Cañizares para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by: do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.